Isa naman ka malipayon nga adlaw nga Domingo sa atong tanan nga mga tagpalamati sa sini nga Waragwagan Hope Radio 103.1 FM. Kaga ginatamyaw ko gid gali ang tanan nga mga kautoran kag mga kaabyanan nga naga padayon sa pagpamati sining aton nga programa Buhi nga Paglaom. Ini nga programa hatag sa aton sing dugang nga ihibalo na hanungod sang pulong sang Dios nga nasulat sa balaan nga kasulatan o kon sang Biblia. Gani mga kautoran kag mga kaabyanan, isa naman ka topiko ang aton nga pagadiskubrehon, pagatun-an kag paghatagan sing pagtamod sa sini nga aga. Ang topiko nga ang aton pagatun-an kag pagadiskubrehon sa aton nga pagtuon sa karon. Amo ang topiko na hanungod sa ginhalinan sang tanan nga kasakit o kon ginumpisahan sang ginhalinan sang sala, mga kautora, mga kaabyanan. Sa hindi pa kita lubos nga magkapadayon, pangamuyo kita, pangayo kita sing bulig sa aton nga Ginoo sa paghatag sa aton sing kaalam agod nga ining mga pulong aton nga mahangpan kag maintindihan. Pangamuyo kita. O Dios namon nga labing halangdon, amay nga makagagahom sa tanan, tagiya ikaw sa ngamon nga kinabuhi. Sa sini nga aga, o Dios, kami gid nagapalapit sa imo trono sang bugay sa pagpangayo sing kaalam kag ihibalo. Sa bukas sa amon tagsa katagipusoon panghuna-huna samtang kami tuon kag usisa sang kamatuoran nga nasulat sa balaan nga kasulatan. Ginoong Dios, opdi kami sa sini nga aga, Ginoo. Kag ihatag sa amon ang balaan nga espiritu sa pamalandong sa sini nga mga pulong kabay pagid nga ikaw magapakamaayo sa amon tanan kag magapasaylo sa amon mga kalapasan sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga kautoran kag mga kaabyanan, madamo sang mga palamangkutanon sa aton nga kabuhi nga kung sa diin nagakinahanglan gid kita sing sabat. Kag gusto ginaton mahibaluan kung nga abala amo ini subong ang mga nagakalahitabo sa aton nga kalibutan. Ang Biblia naghatag sa aton sing pangbukas sa aton panghuna-huna agod nga kita, mga kaabyanan, makahibalo sa mga nagakalahitabo sa aton nga kalibutan sa karon. Ang una nga teksto nga aton dapat pamalandungan sa karon nga aga, makita naton ini siya sa libro sang Bugna, Kapitulo 12, mga bersikulo 7, tubtob sa 8. Siling diri, mga kautoran, aton nga pagabasahon sa hiligaynon nga pinulungan. Bugna Kapitulo 7, Bugna Kapitulo 12, bersikulo 7 kag 8. Siling diri, karon may inaway sa langit si Miguel kag ang iya mga manugtunda nagpakig-away batok sa dragon. Kag ang dragon kag ang iya mga manugtunda nagpakig-away apang gindaog sila kag wala sing duog sa ila sa langit. Sa bersikulo 8 nagpadayon, o sa bersikulo 9, mga kautoran, kag ginhulog ang dragon, o kung kag ginhulog ang dakong dragon, yanang dumaan nga manog nga ginatawag nga yawa kag Satanas, ang manugdaya sang bug-os nga kalibutan. Ginhulog siya sa duta, kag ang iya mga manugtunda ginhulog kaupod niya.
So sa sini nga mga dinalan, sa sini nga teksto sang balaan nga kasulatan, mga kautoran, mga kaabyanan, ini nga record nagasugid sa aton nga may ara nga nahitabo nga inaway sakon sa diin didto sa langit. Ini nga inaway nahitabo sa tunga ni Miguel kag sang iya mga manugtunda batok sa dragon kag sang iya mga manugtunda. Kag ang bersikulo 9 nagsugid sa aton nga ining dragon amo ini siya ang ginatawag nga yawa kag Satanas. So ang record nagasugid sa aton nga once upon a time may nahitabo nga inaway didto sa ginharian sang langit. Ini nga klase nga inaway, hindi ini kaangay sang inaway nga ginahuna-huna naton sa karon nga o kung makita naton sa karon sa aton nga kalibutan nga girahanay o kung bombahanay o kung tiruhanay. Ini nga inaway, mga kautoran kag mga kaabyanan, inaway sa prinsipyo batok sa kamatuoran kag sa sayop o kung sa sala nga prinsipyo, mga kautoran. Karon nakita naton ang ini nga teksto nga ang inaway nga nahitabo dito sa langit nagresulta sang kapirdihan sang dragon kag sang iya nga mga manugtunda o kon sang ni Satanas kag sang iya mga kaupod nga mga angheles. Kag tungod sang ilang nga kapirdihan ginkuhaan sila sing kahigayunan o kon sing lugar nga magtinirpa sa ginharian sa langit. Sa bagay nga ang bersikulo 9 nagsugid sa aton nga ining dragon nga amo ang dumaan nga manog nga gintawag yawa kag Satanas ginhulog diri sa duta kag ginhulog man upod niya ang iya mga manugtunda. So ang inaway didto sa ginharian sa langit nagpadayon sa karon diri sa ginharia o kun diri sa duta, mga kautoran kag mga kaabyanan, tungod kay ang yawa nga amo ang dragon o kun ang dragon nga amo ang yawa kag ang Satanas ginhulog diri sa duta. So diri nagpadayon ang inaway nga nagumpisa dito sa langit. Mga kautoran, no, sa aton nga ginapinsar kag ginahuna-huna kag ini siya ginsugid man sa balaan nga kasulatan. Kung kita imagine sa kung daw ano katahom ang langit, makita naton ang hindi matungkad nga katahom sini, mga kautoran kag mga kaabyanan. Apang sa pihak nga bahin sa sina nga katahom, sa pihak nga bahin sa sina nga mga kalipay kag kanami nga lugar, diri naton na diskubrihan nga sa isa ka tinion diri nagsugod o ang inaway nagumpisa sa sini nga duog o kung sa sini nga ginharian kag nagpadayon diri sa kalibutan. Apang may mga pipila ka mga palamangkutanon nga hatagan naton sing nagakaigo nga pagtalupangod agod mahibaluan kag matagaan ginaton sing nagakaigo nga sabat. Ini mga pipila ka mga palamangkutanon nga kung sa diin bisan pa ang mga madamo nga mga tao nagapamangkot sini. Una nga pamangkot nga dapat naton madiskubrihan sa karon sang aton nga pagtuon. Paano bala ang yawa kag ang iya mga manugtunda nakasulod o kung nakakadto sa langit? Kung ang langit lugar sang mga matarong ilistaran sang mga maayo nga mga tawo kag sang tanan nga mga balaan, paano nga ang yawa nakakadto sa langit? Ikaduha nga palamangkutanon nga tagaan naton sing pagtalupangod, diin naghalin ang yawa. Sino bala ang nagtuga sang yawa? Ikatatlo, mga kauturan, ang Dios bala ang nagtuga sang yawa? Ang ikaapat nga dapat naton tagaan sing pagtalupangod nga palamangkutanon, nga wala dayon ginpatay
ukon ginlaglag ang yawa kag ang iya mga manugtunda sang sila nakasala sa Dios. No, ini siya mga madugay na nga mga palamangkutanon nga kinahanglan naton sing nagakaigo nga pagtamod. Ikalima nga palamangkutanon nga ang yawa yari diri sa kalibutan o kung nagkadto diri sa kalibutan. Kag ang ikaano mga kautoran nga madamo sing pag-antos sa aton nga kalibutan sa karon. Nga ma-eksperyensyahan naton ining mga kalamidad, mga problema nga nagatuhaw kag nga ari ini sa aton nga kalibutan nga ginapuy-an. Kag ang labi ka mabug-at nga palamangkutanon mga kauturan nga kun ang Dios maayo nga Dios nga ang aton nga kalibutan malain. Ini mga pipila lamang sa mga palamangkutanon mga kauturan kag mga kaabyanan nga gusto gid mahibaluan sang tao ang nagakaigo nga sabat. Kag dapat naton talupangdon mga kauturan nga sa sining kalibutan nga aton nga ginapuy-an kag nahamtangan, yari diri mga kauturan ang duha ka bahin sang balatyagon nga aton makita kag maeksperiensyahan. Kung may ara nga maayo, may ara man nga malain. Kung may kalipay, may ara man nga kasubo. Kung may kalipayan, may mga kasakit. Kung may ara nga kabuganaan, may ara man nga kagutom. Kag kung may ara nga kabuhi, may ara man nga kamatayon. So ini nga mga butang aton nga ma-eksperyensyahan, aton nga makita nga naga-exister sa sini nga kalibutan nga aton nga ginapuy-an. Apang salamat sa Dios tungod kay gitagaan niya kita sa sulat, gidpadal-an niya kita sing sulat nga amo ang Biblia, mga kauturan kag mga kaabyanan. Nga kung sa diin nagpahayag sa aton sa sining mga butang. Nga ang Biblia nagapakita sa aton kag nagapahayag nga ang Dios amo ang ginhalinan sang tanan nga gugma kag pagpakamaayo. Kag sa pihak nga bahin, si Satanas naman amo ang ginhalinan sang tanan nga kaakig kag pag-antos. Ang Biblia nagatudlo kag nagasugid sa aton nga ang Ginoo gusto nga kita mangin malipayon sa aton nga pagkabuhi. Gusto niya pakamaayuhon ang aton nga panimalay. Gusto niya mga kauturan nga tagaan kita sing mayad nga panlawas. Kag ilabi kag labaw sa tanan, gusto niya nga kita makaangkon sing kabuhi nga wala sing katapusan. Apang sa pihak nga bahin, kung daw ano nga ini gusto sang Ginoo nga maangkon naton, sa pihak nga bahin ang yawa man nagatinguha man nga gub-on ang aton nga kabuhi. Tagaan kita sing masinulog-on nga pagkabuhi sa sini nga kalibutan. Kag dalon niya kita dito sa walay katubtuban o kon sa impyerno nga silot mga kauturan. So ini ba lang mga pag-antos nga na-eksperyensyahan sang madamo nga mga tao sa karon? Sino bala ang responsable sa sini nga mga panghitabo? Ako maghambal na sa inyo mga kauturan nga hindi ang Dios amo ang responsable sa sini. Sang si Ginoong Hesus yari diri sa kalibutan, naghatag siya sang isa ka parabol nga kung sa diin nagatudlo sa aton sa sining mga butang kung sino ining nagtuga o kung naghimo sa sining mga kalautan nga na-experiensyahan sa tao. Sa Mateo Kapitulo 13, mga versikulo 24 tubtob sa versikulo 30, makita naton dira ang isa ka istorya o kon parabola ni Ginoong Hesus na hanungod sa isa ka mangunguma. Sa iya nga pagsaysay si Ginoong Hesus nagsiling nga may ara isa ka mangunguma nga kadto sa iya nga uma para sa pagsabog sang iya nga binhi. Now sang ining mangunguma nagsabog sang iya nga binhi,
Kag sang ini nagtubo, nakita sang iya nga alagad nga ang binhi nga ginsab-og sang mangunguma may ara man nga mga hilamon nga upod nga nagtubo. Sa bagay nga ini nga alagad namangkot sa iya nga agalon o kon sa sining mangunguma. Siling niya sa sining nga mangunguma. Siling sang alagad, Ginoo, hindi bala nga nagsab-og ikaw sing maayo nga binhi? Nga angas sang nagtubo ini may mga upod nga hilamon. Mga kautoran kag mga kabyanan, ako isa ka ang akon nga ginikanan isa man ka mangunguma kag sa sini nga bahin, no, ko ang isa ka mangunguma magsabog sa isa ka binhi, ang iya gid sinapilion nga binhi amo gid ang pinakamaayo. Apang ini nga alagad natingala nga ang ulipon sang ang agalon sang nagsab-og sang binhi, mga kauturan, may nagupod nga tubo nga mga hilamon. So namangkot siya kung ano o kag nga ang amo ini ang nahitabo. Ari ang sabat sang yadtong mangunguma, mga kauturan, sa parabol nga ginhambal ni Ginoong Hesus. Mateo kapitulo 13 bersikulo 28, siling sang ni Ginoong Hesus, ang kaaway amo ang naghimo sini. So sa sadtong parabola, mga kauturan, makita naton nga ining mga hindi maayo nga mga gamhon o konhilamon, mga kauturan, nagarepresentar ini sang mga pag-antos kag kasakit nga kung sa diin ginsab-og sang yawa sang ang Ginoo nagsab-og man sing kaayuhan. Ini nagapakita kag nagapahibalo sa aton nga tanan ining mga pag-antos kag kasakit nga aton na eksperyensyahan sa karon, ini kahimuan sang yawa kag indi sang Ginoo. Ang responsibilidad sini nga mga panghitabo amo ang yawa, mga kautoran kag mga kaabyanan. Sa bagay nga ang aton nga Ginoo sang siya nagpahayag sa iya nga balatyagon kag gugma sa aton nga aton mabasa sa libro sang Jeremias kapitulo 31 bersikulo 3. Siling sang Jeremias 31 bersikulo 3, kutob sa dumaan ang Ginoo nagpahayag sa akon, ginhigugma ko ikaw sa gugma nga dayon. Busa sa mahigugmaon nga kalulo, ginbuyok ko ikaw. Ini nga mga dinalan nagasugit sa aton kung daw ano kita kapalangga sa aton nga Ginoo. Ini nga mga dinalan nagasugit sa aton nga ang gugma sang Ginoo wala sing katubtuban. Sa English, mga kauturan, matahom nga ini nga mensahe. The Lord hath appeared of old unto me, saying, yeah, I have loved thee with an everlasting love. Ginhigugma kita sang Ginoo sa forever o kung sang everlasting nga paghigugma, mga kauturan. Sa bagay nga ang Ginoo sang nagtuga sang kalibutan, mabasa naton sa record sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 31. Nagsiling, mga kauturan, kag nakita sang Dios ang tagsa kabutang nga nahimo niya kag yari karon, tama gid kaayo. Ang Dios sang nakita niya ang iya nga mga tinuga o kung gintuga, siya gid mismo sa iya kaugalingon nagdeklarar nga tanan nga iya nga gintuga puros gid maayo o kung tanan ini maayo. Wala ang Dios nagtuga sing malain kundi tanan kaayuhan. Aton mabasa sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 31. So sa sini pa lang nga mga pagpahayag sang aton Dios, mga kauturan kag mga kaabyanan, makita na naton nga si Satanas amo ang ginhalinan sang tanan nga mga pag-antos, tanan nga kalautan, kag ini bunga tungod sang sala, mga kauturan.
Kung kisa, kung may mga panghitabo nga mag-aabot sa aton nga kinabuhi, nga hindi maayo, nagahuna-huna kita, nga basi kung ang Dios naakig sa aton, sa bagay nga ginsilutan niya kita. Nagahuna-huna kita nga, basi kung ang Dios nagsilot na sa aton tungod sa aton nga mga kalautan. Mga kautoran kang mga kaabyanan, dapat naton nga mahibaluan, ini kahimuan sang yawa. Hindi ang Ginoo amo ang may kahimuan sini. Sa unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8, nagasiling, magbut-anan kamo, magpulaw, ang inyo kaaway nga yawa, subong sang nagangurob nga leon, nagaluyong nga nagapangita sang iya tulokbon. Halimbawa mga kautoran, kung may isa ka tawo, sa inyo nga lugar, magbalita, nga may ara nga leon nga nagakaon sang tawo nagalaw-lagaw sa inyo nga lugar, ano ang inyo ayhan nga himuon? Posible kamo mangandam. Posible kamo magpreparar. Kag posible mga kautoran, hindi kamo kadto sa kundiin lamang nga lugar. Sa karon nga aga nahibaluan na naton nga sa sining kalibutan nga aton ginapuy-an, may ara isa ka tinuga nga kaangay sang isa ka leon nga nagapangaon sing tawo mga kautoran. Ang kahulugan amo nga nagapangita siya sang iya nga tintalon. So ini nga teksto nagapahanumdom sa aton nga dapat mangin kita. Mangin preparado kita sa tanan nga tinuon. Mangin preparado kita sa aton nga kinabuhi. Kay basi pa lang magaabot ang higayon nga aton ini masumalang. Ini nga klase sang leon mga kautoran. Gani kinahanglan ginaton nga magdepende sa presensya sang aton nga Ginoo. Nga una nga sabat, una nga mga palamangkutanon nga dapat naton sabton sa sini nga agang mga kautoran. Amo nga diin bala naghalin ang yawa. Kag nga ang Dios nagtugot sa iya sa pagkadto diri sa duta. Ang palamangkutanon mga kautoran nga ang aton nga kalibutan puno sang pag-antos aton na diskubrihan nga ini tungod sa kahimuan sang yawa. So ang ini naman nga palamangkutanon, diin naghalin ang yawa, kag nga ang Dios nagtuga sa iya nagtugot sa iya sa pagkadto diri sa duta. Ini nga mga palamangkutanon ginpahayag ang sabat sa sini nga palamangkutanon ginpahayag man sa balaan nga kasulatan. Si Ginoong Hesus mismo nagpahayag sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 18, nagsiling siya sini nga mga dinalan. Kag nagsiling siya sa ila, nakita ko si Satanas nga nahulog subong sang kilat gikan sa langit. So si Ginoong Hesus nagsugid sa aton nga si Satanas nagikan sa langit, nahulog gikan sa langit. So diin bala naghalin ining yawa? Naghalin siya sa langit. Pero ang pamangkot, ano siya didto sa ginharian sang langit? Ano si Satanas sang didto pa siya sa ginharian sang langit? Mga kautoran, ang pulong Satanas, ang iya sini nga kahulugan is manuglin lang o kon deceiver. Devil, no? Deceiver. So, si Satanas mga kauturan, ano siya dito sa ginharian sang langit? Ang ina nga mga palamangkutanon, ginpahayag sa aton sa libro sang Ezekiel, Kapitulo 28, versikulo 12. Makita naton diri mga kauturan kag mga kaabyanan, kung paano ginpahayag si Satanas bilang isa ka persona o kon being dito sa ginharian sang langit. Matod pa diri Ezekiel 28:12, anak sang tawo, gamit ka sing panalambiton sa hari sang Tiro, kag isiling sa iya, amo ini ang ginasiling sang Ginoong Dios. Ginpat-inan mo ang kabug-usan, puno sang kaalam kag himpit sa katahom. Ini mga kauturan naga-describe sang sitwasyon ni Ginoong Hesus. Ni Satanas sang dito pa siya sa ginharian o kung sang dito pa siya sa langit. Sa versikulo 13 nagsiling dire,
Dito kaanay sa Eden, ang katamnan sang Dios, ang tagsa kabilidhon nga bato, amo ang imo panabon. So si Satanas, ginhambal sa versikulo 12, nga siya puno sing kaalam kag himpit sa katahom. So si Satanas, mga kauturan, hindi ini kaangay sang ginasugid sang iban nga kung mag-describe sila may sungay, pula ang mata, may ikog, makahaladlok ang hitsura. Hindi kaangay sini ang description sang Biblia na hanungod kay Satanas. Siya gintawag nga puno sang kaalam. Ang kabugwason o kung ang kahulugan sini mga kauturan is light bearer, morning stars. Morning star si Lucifer, mga kauturan. Puno sing kaalam kag himpit sa iya katahom. Kag ang iya sini nga ginasuksok amo ang mga bilidhon nga mga bato. Sa versikulo 14 nagsiling diri, upod sa kirubin nga hinaplas nga nagapanabon, ginpahamtang ko ikaw, didto ka sa balaan nga bukid sang Dios. Nagsaka ka kag nagpanaog sa tunga sang mga bato nga kalayo. Versikulo 15, himpit ka sa imo mga dalanon, kutob sa adlaw nga gintuga ka, tubtob nga ang pagkadi matarong nakita sa imo. So sa ginsuguran sang si Satanas, isa pa ka Lucifer. Hindi pa siya Satanas, mga kauturan. Ang Biblia nagpahayag sa aton nga siya isa kahimpit o kon perpekto nga klase nga tinuga o kon perpekto nga klase nga anghel. Tubtob nga ining pagkadi matarong nakita sa iya. So ang Biblia nagapahayag sa aton nga sa una nga panahon ang Ginoo nagtuga sang isa ka perpekto nga anghel. Hindi ang Dios amo ang nagtuga sang yawa, mga kauturan. Kay ang gintuga sang Dios nga nanginyawa amo si Lucifer, isa ka perpekto nga nilalang o kon isa ka perpekto nga anghel didto sa ginharian sang langit sang gintuga siya sang Ginoo. Apang gusto sang Dios nga ang iya mga manugtunda mag-alagad kag magtuman sa iya halin sa kabubuton o kon sa kahilwayan. Naghatag ang Ginoo sing kahilwayan sa pagpili, no bisan pa sa iya mga manugtunda, mga kauturan. Kag si Lucifer, no, siya amo ang right hand sang Ginoo, mga kauturan. Pero ano pala ang kabangdanan? Nga siya, mga kauturan kag mga kaabyanan, supak kag nagkontra batok sa Ginoo. Yari ang kabangdanan sa Ezekiel kapitulo 28 versikulo 17. Siling diri, mga kauturan, ang imo tagipusoon ginbayaw bangod sang imo katahom. Gindunot mo ang imo kaalam bangod sang imo kasiga. Ginpilak ko ikaw sa duta, ginbutang ko ikaw sa atubangan sang hari, agod nga matulok kanila. Ang isagid sa mga rason nga si Satanas, mga kauturan, nagpakasala o kung naglapas sa sugo sang Ginoo o kung nagdala sa iya sa kalaglagan, amo ang bugal. Ang batasan nga pagkabugalon, mga kauturan, o kung ang bugal amo ang nagdala sa kay Satanas, agod nga magdala sa iya sa kalaglagan kag paghahalinon sa ginharian sang langit. So amo ini ang mga butang no nga nagadala sa kay Satanas. Una, ang bugal, mga tika nga nagkadto sa kay Satanas sa kalaglagan. Una ang bugal, sunod amo ang pagkadalo, pagkamaimon, pagkaibog, pagkadumot, rebelde, kag nagresulta sang inaway. Sa Isaias kapitulo 14 versikulo 12 hasta sa 14 nagsiling, daw ano nga nahulog ka kutob sa langit. Amo ini ang rason, mga kauturan, nga ang ginahulog si Satanas halin sa langit. O kabugwason, anak sang kaagahon,
daw ano nga ginpulod ka sa duta, ikaw nga nagpukan sang mga pungsod. Versikulo 13, ikaw nagsiling sa imo tagipusoon. Naglukso mga kauturan. Lang. Ikaw nagsiling sa imo tagipusoon, magasaka ako sa langit, pataason ko ang akong trono labaw sa kabituunan sang Dios. Magalingkod ako sa bukid sa katilingban sa kaukbungan sang aminhan. Magasaka ako labaw sa kataason sang mga panganod, magapakaangay ako sa labing mataas. So ini nga rason, ang rason mga kauturan pinaagi sa sini nga teksto nagpahayag nga ang rason nga si Satanas ginlaglag sang Ginoo o kon pahalin sang Ginoo sa ginharian sang langit tungod sang iya nga handom nga mangin kaangay sang Dios mga kauturan kag mga kaabyanan. Gani ang iya nga handom nga magpakataas sang iya kaugalingon ginhulog siya sa diri sa duta. So ang hinaway nga nahitabo sa langit nagresulta mga kauturan nagpadayon diri sa duta sumala sa gitpahayag sa bugna 12 7 tubtob sa 9. Now nga awala dayon paglaglaga. Nga awala bala dayon paglaglaga sang Ginoo si Satanas kag ang iya mga manugtunda sang nakasala sila. Ari ang pipila mga kauturan ka mga rason nga ang Dios wala maglaglag kay Satanas. Unang Korinto kapitulo Unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 9. Siling dire, kay ginhimo kamo nga talan-awon sang kalibutan sang mga manugtunda kag mga tawo. Kita ginhimo nga halimbawa mga kauturan nga kung sa din ining duta nga aton gipuy-an nangin lugar sing kalaglagan kag sing makasasala. So kita mga kauturan naghatag sa aton sing halimbawa no nga si sang aton nahibaluan nga sang si Satanas ginhulog diri siya nagkadto sa aton nga kalibutan kag diri nagsulod ang sala mga kauturan. Sa bagay nga ang Ginoo hatag man sa aton sing paandam no sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 16 siling dire kag ang Ginoong Dios nagsugo sa tao nga nagasiling makakaon ka sing hilway sa tagsa kakahoy sang katamnan. Sa 17 apang gikan sa kahoy nga sang pagkilala sang maayo kag malaot dili ka magkaon sa iya kay sa adlaw nga magkaon ka sa iya mapatay ka nga totoo. So ini isa ka pagpaandam sa sa Ginoo sa aton bilang isa ka test mga kauturan sa pag kun bala kita mangin matinumanon sa aton nga Ginoo. Apang sa masubok nga istorya no si iba nga amo ang una naton nga iloy o kun ang aton gid nga iloy na dala sa tentasyon sang yawa. So nakita sang Ginoo mga kauturan kag nahibaluan niya kag kinahanglan nga kita mga kauturan dapat nga pagaluwason. So sa pihak sa sini nga bahin mga utod ang Ginoo nagrescue sa aton no sa sini nga mga dinalan kag ginpakita niya ina pinaagi sa iya nga paghigugma sa aton sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak. Agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya hindi mawala kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. So ang Ginoo mga kauturan wala nagbiya sa aton. Wala nagpahamulag o wala magtalikod sa aton sa pihak sang aton pagkamalinapason, sa pihak sang aton pagtalikod kag pagsupak sa sugo sang Ginoo. Ang Ginoo gid amo ang naghatag sing pamaagi agod kita makabalik sa iya kaugalingon nga presensya. Ang Ginoo naghatag sa aton sing kahigayunan nga kita maka-experiensya liwat sang kabuhi nga wala sing pag-antos, sing kabuhi nga wala sing kasakit. Gani mga kabyanan, no? Ang ini nga mga panghitabo
nga ang gintugot sang Dios nga ini mga kasubo kag kasakit mga pag-antos gin tugot sang Ginoo nga maeksperiensyahan sa tao. Una mga kauturan, para sa pagpahayag sang aton nga pamatasan. Kung paano kita magpakigbato no sa sini nga mga pagtilaw mga kauturan diri makita kung ano ang aton nga klase sing batasan. Ikaduha, para sa pagpaputli sa aton nga kinabuhi. Sumala pa gani mga kauturan sa Isaias kapitulo 48 bersikulo 10. Yari karon, ginulay ko ikaw apang indi subong sang pilak. Ginpili ko ikaw sa kahurno sang kapipitan. So diri mga kauturan ginulay kita do kaangay mga kauturan sang isa ka tinapay no nga maluto lang ina siya mga kauturan, dapat iagi gid ina siya sa init o kon sa oven. Ang tinapay wala sing sabor o kon hindi manami kaunon kon hindi siya luto. So kinahanglan kita mga kauturan mangin mag-agi sa sini nga mga pagtilaw agod nga mangin himpit kita mga kauturan o kon maputli ang aton nga pagtuo kag pagsalig sa Ginoo. Ikatatlo nga rason nga agin tugot ini sang Ginoo sa aton para sa pagpalig-on sang aton nga pagtuo sa aton nga Ginoo o kon kag sa pagputli man sa aton. Santiago kapitulo 2 bersikulo 1 kag 3. Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 kag 3. Mga kauturan ko, kabiga ang bug-os nga kalipay kon makasugata kamo sing madamo nga mga pagtilaw sang inyo pagtuo. Nga mga pagtilaw sang inyo pagtuo nagahikot sing pagkalig-on. So ang mga pagtilaw dapat naton ikalipay sining sa Biblia kay tungod ini nagahikot sa aton sing pagkalig-on mga kauturan. Ikaapat, agod nga maangkon naton liwat ang gahom sa pagpili. Gusto sang Ginoo nga makaangkon kita sing gahom sa pagpili mga kauturan. Hindi gusto ang Ginoo nga magpilit sa aton para sa pag dala sa aton sa ginharian sang langit, kundi ang Ginoo mismo naghatag sa aton sing kahilwayan. Apang diin bala ang Dios sa tinion nga kita yara sing pag-antos. Ang Isaias kapitulo 43 bersikulo 1 kag 2 nagpahayag sa aton sa sining mga butang. Kung mag-agi ka sa mga tubig, ako magaupod sa imo. Kag sa mga suba, hindi sila maglapaw sa imo. Kung mag-agi ka sa kalayo, hindi ka masunog. Kag hindi ka masunog, kag ang dabdab hindi magdukot sa imo. So ang Biblia nagapahayag sa aton pinaagi sa sini nga mga dinalan nga ang Ginoo sa tinion nga ara kita sa pag-antos, ara kita sa mga kapipitan, kasubo kag kasakit, ang Dios yara upod sa aton mga kauturan mga kabiyan. Ini isa ka pasalig lamang mga utod. Agud kita nga sa aton nga pagkabuhi sa sini nga kalibutan, makahatag kita sing kalig-unan kag magahatag sa aton paghuna-huna kag magadumdum sa aton nga sa pihak sining mga butang nga nagahitabo sa aton nga kinabuhi, hindi kita nagaisahanon kundi yara kita sing Ginoo, yara sang Ginoo nga giya kag nagatuytoy kag nagapalig-on sa aton mga kauturan mga kabiyanan, handa nga magbulig kag magsapnay sang aton nga tagsa ka mga kinabuhi agud kita makalingkawas sa sini nga mga pagtilaw nga nagaabot sa aton nga kinabuhi. So mga kauturan kag mga kaabyanan, ang Ginoo gusto nga magmalipayon kita. Ang Ginoo gusto nga kabuhi kita kag madala niya kita sa ginharian sang langit nga iya ginsaad sa aton. Kung ano man nga mga pagtilaw nga na-eksperyensyahan naton sa aton nga kinabuhi dumdumo naton, ang Ginoo nagaupod sa aton. Kung ano man nga mga kasakit ang aton nga na-eksperyensyahan, dumdumo naton nga iniindi kahimuan sang Dios kundi ang responsibilidad sa siniamo si Satanas. Gusto sang Ginoo magmalipayon kita. Gusto sang Ginoo nga mayad ang aton nga kabuhi, ang aton nga mga panlawas. Gani kabay nga ini nga mga saad kag handom sang Ginoo sa aton. Ini nga mga pulong sa pagpalig-on kag pagpahibalo sa aton nga sa aton pagkabuhi. May Ginoo nga alay-ay sa aton kag handa nga magbulig sa aton. Ini magapalig-on sa aton kag magahatag sa aton sing buhi nga paglaom agod nga kita mangin malipayon sa aton nga pagkabuhi kag pagalagad sa aton nga Ginoo. Mga kauturan kag mga kaabyanan,
Salamat sa inyo nga pagpamatik kag sa pagtakop naton sa aton nga pagtuon sa karon. Ginaagda ko kamuliwat sa pagpakigupod sa aton sa pagpangamuyo para sa pagtakop sa sini nga pagtuon sa sini nga aga. Magapangamuyo kita. Halang daw namon nga Dios amay nga makagagahom sa tanan. Salamat gid sang revelation o kon revelasyon sang imo nga pag sugid sa amon sa sini nga aga Ginoong Dios nga kung paano kami maminatud-on dira sa imo sa pihak sa mga pagtilaw nga ma-experiensyahan namon Ginoong Dios sa sini nga tuig o kon sa mga kaayuhan nga mabato namon Ginoo nakahibalo kami kag nakilala namon subong nga ikaw nagapakig-upod sa amon handa nga magbulig kag magsapnay sang amon tagsa ka mga kabuhi agod kami Ginoo mangin madinalagon sa sining mga pagtilaw. Ginoong Dios kabay pagid nga ang yawa imo pagatabugon sa amon kag buligan nimo kami nga ang mga pagtilaw tentasyon nga nagaabot sa amon nga kinabuhi amon nga malagpasan kag madayaw ikaw namon sa bugos namon nga kinabuhi pagkamaayuha ang mga kauturan kag mga kaabyanan Ginoo nga nagapadayon sa pagpamati sa sini nga waragwagan ihatag sa ilaw Dios ang bug-os nga kalipay kag langit nun nga pag-agubay paghiya sa ila Ginoo samtang sila magahimo sa ila nga mga buluhaton sa sini nga adlaw kag sa mga inadlaw nga magaabot sa iyang kinabuhi sang ila nga kinabuhi pagkamaayuha ang ini nga waragwagan o Dios gamita ini agod nga madamo pa sing mga katawhan nga makahibalo sang kamatuoran nga gusto nimo ipahibalo sa amon sa sini nga kalibutan Ginoo pagkamaayuha ang tanan nga nagapasakop sa sini nga waragwagan kag kabay pagid Ginoo ang bendisyon pagpakamaayo padayon namon nga maangkon kag mabaton. Salamat nga ikaw nagpamati. Salamat nga ikaw nagsabat sa amon nga mga pangabay. Salamat Ginoong Dios nga ikaw nagpatawad sa amon mga sala halin sang una tubtob sa karon sa pulong sa buhat bisan pa sa panghuna-una. Sa pangalan ni Jesus nga amon Dios kag manluluwas. Amen. Mga kauturan kag mga kaabyanan namon, kung kamo may dugang ipamangkot o kung ihibalo kamatuoran nga gusto ninyo ipamangkot nga wala ninyo nahangpan sa aton nga pagtuon sa karon, ginaagda ko kamo sa pag text sa sini nga numero 09503 999 000. Iwaton ko 09503-999-000. O kung pwede man kamo magpakik-angot sa aton nga istasyonan sa sini nga waragwagan Hope Radio 103.1 FM diri sa Irrigation Road, Barangay Atabay, San Jose de Buenavista, Antique. Gani salamat kid sa liwat kag malipayon nga adlaw sa inyo nga tanan. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.